Ginmuno kag ginsaway ni Senate President Vicente Tito Sotto III si Senador Ronald Bato Dela Rosa bangod sa iya padayon nga pag-absent sa sesyon. Si Dela Rosa naka-assign nga magdepensa sa nga proposed 2026 budget sang mga nagapangunang security agency sa pungsod. Suno kay Sotto halin pa sang Nobyembre 11 sang nagbalik ang sesyon sang Senado, wala na nagpakita si Dela Rosa. Wala man ini naglisensa sa iya kag wala sang bisan ano nga komunikasyon. Halin pa sang nagligad nga break. Bangod sini si Senador Sherwin Gatchaliana ang nagsalo sang papel ni Bato sa pagdepensa sang budget sang Department of National Defense, Philippine Drug Enforcement Agency, National Intelligence Coordinating Agency, kag National Security Council. Nadumduman nga nagumpisa nga nangindulaan si Dela Rosa sa mga sesyon matapos ginpahayag ni Ombudsman Jesus Remulla nga mayara sang o kung mayara siya sang digital copy sang warrant of arrest ni Dela Rosa halin sa International Criminal Court. He has not gotten in touch with me since the break. Is that okay na hindi nila na-defend yung agency na dapat nire-defend nila? Hindi okay yun. In the first place, dapat hindi mo hiniling na makuha mo yung mga chairmanship na yun kung kaya mo. Sana kung hindi mo kaya, hindi mo dapat hiniling na makuha mo yung chairmanship na yun. Especially vice chairmanship ng budget, national defense, napakahalaga eh. So, I leave it to Senator Gatchalian, who's the chairman of the Committee on Finance. Siya na bahala kung anong